detox. Nakatabi ka na, naka-detox ka ba? Pag may tisi para aron mo aptik ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics, makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria nga nagatugas sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko. K5
News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Isibong oras sa Pilipinas, alas 7:38. Ang oras, ang bilog nang ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, the antiviral, antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa, kag isa ka Component City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sa Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique, Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, sa mga taga-Luzon, Visayas, kag Mindanao. Kag sa mga kauturan man naton nga ara sa abroad, subong nga mga gabi. Naraga-monitor na diri sa aton nga pagpangalagad. Sa mga OFWs, sa tanan-tanan nato na mga kauturan nga mga seafarers, kakutob sa mga bakasyonista nga nagamonitor na diri sa ato sining nga pagpangaragad. Ang gabi sa inyo tanan-tanan, kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan
K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Kinanda mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad, luwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dalagko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan maging kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Kay kangtanan sa ilang maratipon na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Mga follow-up reports nagikan sa aton nga mga K5 beat reporters, nagikan sa Iloilo City Hall. Kung aton karon mga balita ka information nga natipon ka mga investigative report, nagikan sa mga balita sa City Hall. Kung kita kay K5 Jenny Kauyunan, kag subuman mga balita man karon nagikan sa Iloilo Provincial Capital. And kaupon aton karon ang mga pila ka mga information nagikan naman sa kay K5 Alex Escalante. Kag subuman mga investigative report nagikan sa aton nga Chief of Reporters with K5 Kim Kaluyo, and mga balita halin sa pulis, military kag ospital. Upo naman kita mga K5 sa kay K5 Karen Badilla. Sa kinandan mga dalagko man karon nga mga balita national kag international. Upod sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Kinanda po naton diri sa technical side, partner naton sa piyak nga aquarium si K5 Andre La Pastura. Sa kinanda ako naman yung K5 June Alojado Kapulot. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad sa first night naton nga pagpangalagad sa medyo turo temprano nga time slot. Mga K5, no? Diri kita nagaplasta na kag magasugod. Subong nga adlaw September 1, inaugurasyon sa ato sining nga programa. Ang K5 Night Watch nga nag-start 7:30 to 9:30 in the evening. Sumugod subong adlaw mga K5, nag-start na kita alas 7:30.